Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Saan ay nagalin ang nagadabadaba nga kalayo? Imahinasyon ko lang bala to? Apang nasaksihan kong nagkalayo ang sofa. Kag-arap pa ganing sunog. Ibutang kong dagger nga inidiri sa lamisa. Kag magwa dire. Si Bugs, tawgan ko siya. Meg, makitay kita karon sa plaza, ha? May kinahanglan ako nga isugid sa imo, eh. Sige. Kamusta nagaling utod mo? Nakaabot na bala dito sila ni mami kag daddy mo? Wala pa ako sa ideya, Mig. Apang nag-expect man ako sang ilang tawag sa bong. Nagahulat-hulat lang ako sang makadali. Kaya kung makasugilano na kami, amo na inang pagtabo natin dito sa plaza. Okay? I-off ko na ba lang cellphone ko? Mahimo pa makita nga makasugilanon sa pila ka minutos. O nga aman, arong ihambal mo sa ako na ho. May labot ini kay Ivana. Ivana? Ang babae ba lang basta na lang nagtuhaw sa kwarto ko? Wow! Nice name Ivana. Ote, ano na to kiban mo ho? Nalipat pa gani ako magpamangkot sa imo kahapon tungkol sa natabo sa utod ko. Tugangan pagin sa natabo sa guest sa hotel. Kabudlay ko wala sila ni daddy kag mami. Ay, by the way, Gili, ano galing natabo sa mag-asawa? Wala sa balita. Ha? Ano nga wala? Wala pa man may balans ang doktor kung anong kaimtangan, kung anong kabangdanan, kung nga nagsubong sila santo. Ginatunan pa nila ini tumtum sa bungmig. Anyway, mabalik kita sa mga babae. Amoy nang gusto ko nga ihambal sa imo karon. Nga karon pa? Kung pwede man ang subong? May kabudlay ipatag sa telepono eh. Hindi mo ako mapilit, Meg. Ano? Sige. Kagabi mo,
Siguro, hindi mo pa ako pagpatihan. Ano? Ate, sige. Hindi na kita magpatugay pa sa pagsugilanon subong. Kibasib na kung magpanawag na sila ni Mami. Masobra na sa 24 oras sila nga nakahalin sa airport sa Manila. Meg, kamusta na lang ako sa ila, ha? Okay, Miga. Thank you kita. Sige, Meg. Bye. Bye. Do I look good? Hindi. Ang ayan siya sa ginasuksok niya. Bagay sa iyang husay sa giyabuhok. Oh, nga wala ka nagasabat. Nga ginatulok mo lang ako. Hindi ka gidya diwata kung tulokon. Mabalik naman bala kita sa ginabala natin kay ina. Dason, masakit naman ang ulo ko. No. Hindi ka diwata kung tulokon. Kundi daw supermodel. Nagsigurado ako, makaangkon ka sang madamo nga kwarta kung mag-supermodel ka. Salamat ha. Dali na. Malakat na kita. Kari ka. Abi mo? Tubtob subong. Do hindi gihapon ako makapati nga nagkakatabo ang tanan nga ini. Do nagbugtaw lang siguro ako kag ang tanan nga ini. Isa ka damgo lang. Isa ka matahom nga damgo. Hindi ini damgo. Jutoyan ka lang mapatay sang maligno kahapon. Kagkuntani, magapabilin ako din sa kalibutan. Nga kaupod ka. Oh, nga. Hindi ba lang nga gusto mo dire? Gusto ka? Gusto ko nga magpabilin din sa luyo mo. Amo ina ang tandaan mo. Kadamo sang tao, no? Oo, Ivana. Joshua? Hmm? Gusto ko kuntani. Makatilaw sang ginatawag ninyo nga ice cream. Sige. Dito kita, oh. Mabakal kita sa ice cream. Nagatulog si Joshua sa balalagyan sang ice cream. Oh, hala. Kadami sa ginuuyatan sang bata nga ina, oh. Palapitan ko siya. Daw algodon nga ang iya kulor, rusas. Dason, ginapiknit niya kag ginakaon. Bata? Ano na? Cotton candy? Gai ko, bi? Hala, kunamit. Katamis. Salamat, ha. Kadamo sa mga talan-awon diri. Kadamo sa mga boss. Kag hindi ini ang una nga kahigayunan nga makita ko ini sa kalibutan sa mga tao. Kag lain gid nga ako mismo ang nagaupod sa ila sa pagselebrar. Ato? May dako nga teddy bear? Masunod ako sa boss nga ina. Gusto ko ang teddy bear nga ina. Migo, paano ko makuha ang teddy bear nga ina, oh? Kwan. Amo niyo. Kinanglan mo nga magbakal sa mga rings nga iniyo. Kung mapasulod mo ini sa tunga sa botilya, ang madaog mo, among magagmay nga mga teddy bear. Pero kung ang tanan nga rings nga ini mapasulod mo, makuha mong pinakadako nga teddy bear. Hindi ko makita si Joshua. Wala akong makapangayo sa kwarta sa iya. Migo, hatagi lang ana ako. Karon
aron ko lang bayaran kung mag-abot ang upod ko nga nagbakal sang ice cream. Ate, sige ma'am. O, Ario, o. Salamat ha. Diin ko inipasulod. Dira ma'am ho, sa botilya nga ina o. Sige ha. Ginapunterya gini sa Mayo. Ina kung makapasulod siya. Oh, hala. Napasulod gini ang tanan nga mga ring sa isa lang kapagabuyo. Hala! Napasunod ko tanan! Nagdaog ako! Miss? Hindi na lang pagbayari ang mga rings ngayon na. Ihatag ko sa imo ang gindagan mo. Kag mahalin ka na lang tayo na. Ha? Ngaaw! Basi kung may makakita sa imo. Kag agaron kaliwat nga magkadto dre. Maputukos na iya. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami sang teddy bear ko Ginakos ko samtang nga nagalakat ako. Pa? Ferris wheel? Pero ang nanamian ko amo mga balloons nga nahigot sa Ferris wheel nga ina bilang nga dekorasyon. Ay, salamat. Ay, abi ko anay kung nadula ka na. Joshua? Nagbakala ako sa ice cream. Nadula ka na yun sa panulo ko. Kaya nga may titibir ka. Gindagaan ko Napasulod ko ang tanan nga mga rings sa botilya. Ha? Nagdinaya ka ha? Aba! Wala Pero never mind. Siguro ginbuligan ka sa hangin nga wala mo lang naibalaan. Ang ice cream mo gali Abi! Kanamit! Do bata jutay ka nga bag-o lang nakatilaw sang ice cream ba? Kanamit gid matuod Subong pa nang ako makatilaw sini. Kanamit! Kung gusto mo magkaon pagkatapos sina, mabakal kita liwat. Joshua? Nga nga wala nila ginapandar ang Ferris wheel nga ina Kwan. Temprano pa Karon pa na nila pandaron mga lasay sang gabi. Gusto mo pala nga magsakay dira? Oo, Joshua. Hindi ka magkabalaka. Ilala ni Bogs ang nagamanage sang rides dire. Kani ginasiguro ko sa imo. Kita ang una nga makasakay dira. Kag makita mo si ibabaw, kung anong katahom sang isla kasanag, ilabi na kung gabi. Madamo gid nga salamat, Joshua. Joshua? Naano ka? Wala akong makaibalong. Kaya na ko pa nabatyagan nga daw may kainit nga nagakurit sa bilog ko nga braso Pareho man kahapon sang hapon dito sa hotel.
Samtang nagapauli ako. Anay ka. Buligan ko ikaw. Ba, ano ini? Dumi na batsagan ako nga hindi maayo. Dumi na simutan ako nga itom nga mahika sa hangin. Aha? Hindi ako mahimo nga magsala, Joshua. Ba, ano ato? Ano ba lang nagkalatabo eh? Joshua, may maligno. Ano? Dili ka lang ha. Ako matubang sa ila. Mahimo ako sang pulon-pulon nga hangin parehas ini. Ari na, ihaboy ko ini sa ila. Ivana? Anong natabo? Nga nadulang mga tao. Sa diin sila nagkadto. Ari kita sa tunga sang panahon nga ara sa idalom sang gahom sang maligno. Kag kinahanglan atubangon natin sila. Ano? Apang sa diin nga kita nga kalibutan. Ari kita gihapon sa inyo kalibutan. Kag magtan-aw ka lang sa palibot. Amo gihapon ini ang Isla Kasanag. Ari gihapon kita sa plaza. Apang nagdulog ang oras kag panahon sa aton. Sa mga wala na lakip sa normal nga mortal. Atugling babae kay na nga natumba. Anong natabo sa iya? Ano atong bagay nga nagwa sa iya? Wala ko makahibalo, Joshua. Apang sa subong, ang dapat mo kabalakan, amo ang kahimtangan naton. Kung paano kita makahalin diri. Anong mood mo silingon? Ari kita sa lugar nga sa diin nagailinaway ang mga maligno. Sila ang mga maligno nga nagapamatay sang kasubong nila para nga madugangan ang ilagahom. Kag mas nga nagabaskog sila. Kung mo, paano kita makahalin diri? Kung maperde mo ako. Hindi. Babae? Babae nga nagasuksok sang kapa nga ito? Sinong babae nga ina? Isa siya ka maligno. Ha? Sa katahom niya nga ina? May ginagamit siya nga lawas ang mortal, ang maligno nga ina. Kag sigurado, patay na ang tag-iya sang lawas nga ina. Hindi na pala mabuhing ila biktima kung magbiya na sila sa lawas nga gingamit nila? Depende. Ikaw isa ka maligno? Husto ka. Kagduha na lang ang kulang para mangin isa na ako ka primera klase nga maligno. Kag idugang ko ikaw, diwata. Iba na, ano blang bot silingon niya? Anong bot silingon sang primera klase nga maligno? Hindi ako sigurado. Depende sa kadamuon sang mga napatay niya. Kung tani, kung ari lang si Ezekiel. Ezekiel? Sino siya? Isa ko kasuod nga abyan. Siya ang may pinakamabaskog sa amon ginarian. Tungod, anak siya sang isa ka bathala. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikana. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero.
Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kagauman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. I thought you will forever be the brightest star for me.
and I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Tony. May nobya siya sadto nga tawgo lang naton kay Paula. Konserbatibo ang pamilya ni Tony. Kag sa ila nga mag-utod, si Paula ang ginaugtasan sang iya mga ginikanan tungod sa pagka-happy-go-lucky sini. Second year college na sila sadto, sang isa kaadlaw sina, sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Tony, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Depression. Forget me as my life goes on. I know I will. Anong natabo sa kuya mo? Daw naglagob na ho? Gintampa ako ni Manang kagabi. Kinaway naman nila ako. Nga, ano naman ang sala mo? Ho? Kung ginapamangkot ka, natural man lang siguro nga masabat ka, no? Ginpamangkot nila ako. Anay ka ginsabat ko sila. Ginpatupan nila ako. Siguro nagsabat-sabat ka naman mo. Kabalo ka na gisang batasan sa ngutod mo. Mga ipokrita. Hindi ko no mag-amo sini, hindi mag-amo sina. Pero gusto man nila inaimuon. Kinapunggan pa nilang ila ka o galingon. Anay kay ako yung nga nagapakasaya. Hilabta nila. Ano gid balangin pamangkot nila sa imo, ha? Nagpamangkot si Manang, kumbala. Diin kita nagakadto kung mag-date kita nga duha. Nagabi na kuno ako perme nagapauli. Nagapagod sila ni Mama kag Papa eh. Ginsabat ko man lang nga kundi nagakadtong magnubya kag magnubyo eh. Dason, nagtagasak na dayon niyang guya ko. Sala mo man gali. Kaayos ang pamangkot sa imo. Amuto yang ginsabat mo. Ay pati ikaw, masirmon pa sa akon. Wala na ko isang panahon dira Tony ha. Ate okay ah. Hindi na nato ni napaghambalan. Naluoy lang ko sa guya mo. Nag-text si Paula sa akon. Tawagan ko kuno siya sa ila subong. Nga man. Gabi na ini eh. Tawagan ko na siya sa cellphone na. Basi kung importante niya kinahanglan. Hello? Good evening. Ang magulang pa niya nakasabat. Hello, good evening. Pwede ko mahambal si Paula? Tony? Ikaw bala ini? May istorya ka pa kay Paula nga gabi na ini oh? Pwede bala nga buwas na lang? Ate, sige nang. Sorry lang kung nakaistorbo ako ha. Sige, bye. Nakaistorbo pa ako. Nahuya na lang ko kay. Buwas na lang gani kami masugilanon ni Paula. Kinurala naman nila ako kagabi. Parte naman sa batasan ko. Kaugalingon ko lang kunong ginapamensar ko. Di,
Amo to nag-text ako sa imo. Para nga makapanawag ka sa balay. Kundi, nautod ang pagsermon nila sa akon. Kay dayon ko may sulod sa kwarto ko mo. Kundi nagpagot na gid ang mga utod mo. Tony, hindi ako gusto nga kung mag-updanay kita. Problema ang aton hambalan. Ate, okay. Ano subong ang plano mo? Gusto ko magtanaw sang sini. May klase ka pa sa last period Wala ako sang klase. Kung wala ako sa klase, no? Ma-escape ka naman? Sang saan lang bala ako nagkating klase, saw? Wala pa gid, hindi bala? So, first time ko subong. Wala man kami sang test, Malakat na kita subong? Oo, dali na Kaya nagakalam ng tiil ko nga maglakat. Tony. Ano balay na? Love mo kit bala ako? Oo Nga, nagaduda ka? Wala Gusto ko lang ma-feel na love mo gid ako. Ginapabatya ko man ina sa imo hindi bala? Kwan, Tony, gusto ko man ma-experience ang ginatawag nga love making. Ha? May, hindi lahog-lahog ang bagay ngayon na, Paula. Basi kung mapasubo kita. Ako na kita naghahatag sang tsansa sa imo. Mabalipad ka pa. Ay, love me, Tony. Sige na. Paula. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mo himuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw. Hindi ako mapamtang. Gusto ay hanangin buhat na mo ni Paula. Paano na lang kung... kabay pa nga hindi lang. Tungod dako gid yung problema nga amon ato bangon. Kung magbungang nagpatunga sa amon. Mayo gani nga makaangkon kami ni mama mo sang apo. Tungod wala na gid kami sang kalingawan diri sa balay. Hindi ka akig pa? Anon ta kay ara na inaiho. Mayo gani kay maamat-amat na dako ang aton pamilya. Kaluyan ang daan sa amon ni mamang mo. Tapos nagbiya man diri sa aton ang magulang mo. Pakasli na lang si Paula. Kay gastuhan namon ang kasal ninyo nga duha. Matuod pa?
Ang gikatig-agit sang ulo mo. Pulos problema na lang ginahatag mo sa amo ni Papa mo. Ma, pakaslan man ako ni Tony. Kag nga mabuhi ka na niya? Kabata pa ka na sa inyo nga duha? Hindi man kamo gusto nga mahuyan kamo, hindi bala? Gani magpasugot na lang kamo nga magpakasal kami ni Tony. Mapasugot kami ni Papa mo kung makatapos na kamo sang inyo pagtuon. Ma? Ipalayuan na ako ni Mama kag Papa, Tony. Kung makabata na kuno ako, among pagbalik ko diri. Kaya nga mapalayo ka pa. Punungan ko man ikaw. Hindi sila magpasugot nga mamana na ako eh. Tapusin ko kuno ana yung pagtuon ko. Paula? Paula, ang laom ko. Makaupdanay na kita nga duha. Nagsala kita, Tony. Nagsala kita. Suno sa text ni Paula. Subong na siya kung mabata. Kalayo mo na bisangin apukan niya dito sa Palawan. Hindi ako makatambong sa iya pagbata. Paula, kabay pa nga wala lang sang malain nga matabo sa imo sa pagbata mo. Kabay pa. Nang, anong anak namon ni Paula? Lalaki. Ha? Matuod, Nang? Salamat, Diyos ko. Lalaking anak namon. Saan sila mapahuli diri, Nang? Hindi lang mahibalaan. Apang si Paula lang ang mabalik diri. Mabili ng bata dito sa Palawan. Ha? Apa nga Hindi kami gusto nga kami lang alibakon sa mga tao diri, Tony. Nagalikaw lang kami sang kahuy-anan nga gindulot ninyo nga duhasang utod ko. Nang? Nagalahin kitang buot ko sa ilap, ha? Abi, husto na nga hibiin, ha, anak. Makita mo, gid. Pag-abot sa husto nga tion, maintindihan ninyo ang tanan. Kalahin sa ilabatasan pa. Hindi ka na magdula sa paglaom, anak. Bisan ano pa ang pagtago nila sa kamatuoran, hindi gid mahimutig nga ikaw ang amay sang bata. Paula! Paula ko. Salamat kinakabalik ka. Salamat, kid. Nahidlaw na gid ako sa imo, Tony. Amo man ako. Kamusta ng baby naton?
Okay man siya. Sila ni Tito kag Titang nagadipara sa iya. Nga wala mo lang sige dalaw. Maakig sila sa akon eh. Basi kuno kun mabalahubang natabo sa akon. Gusto ko kung tani nga makita siya eh. Maabot gid ang tion nga ina, Tony. Maabot gid ang tion nga ina. Siling ninyo, ma? Dito ako sa Cebu mapadayon sa pagtuod ko? Apa nga, ama? Para makalikaw ka anay sa kay Tony. Masibal akong magbusong ka naman liwat. Ha? Ma! Nga ginasubong ninyo kami sini. Kamu mismong nagaguba sang handom namon. Man kung wala ka na nagpadaso-daso, wala kung tani matabo ini. Ang problema sa inyo, ngalan nyo lang malahalon sa inyo. Ang balatyagon sang tawo, baliwala sa inyo. Problema kagid sang pamilya. Ma? Inalay lang nagbaskog ang pagkubakubas ang dughan ko. Diyos ko, anong bilang buot silingon sini? May malahin ba lang ang natabo? Diyos ko, hindi man pagitugot. Malayo sa ako ng akon anak, kag ang akon nobya. Hindi man sila pagpabayi, Diyos ko. Hindi man. Tony, anak, may isugid ako sa imo. Kung tani, hindi ka lang magpahinali, ha? Ano ba na? Daw ginakulban ako sa tono mo, ah. Nakabaton ako sang malhain nga balita. Ano nga balita pa? Ang inyo anak nga ato dito sa Palawan, patay na. Pa? Tony, kinpabayaan nilang baby ko. Wala tani ini nagbasakit. Kung natula ko sa luyo niya. Wala kong tani. Baby ko. Baby ko. Napatay siya nga wala kong malangani siya makita. Isang napatian man lang ang iya paghipi. Makaluluhoy man ang aton anak. Makaluluhoy man siya. Nga nga natabo ini. Nga nga natabo ini. Kung wala lang nila kung tani gintalok sa aton ang aton kalipay. Isa kita subong ka malipayon nga pamilya. Kanugon sang tanan. Kanugon! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas
agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Tony, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Depresyon. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang manunubli. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunubli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye.
Diin ang akon anak. Diin na siya. Amo lang inang gusto kong mahibalaan. Sugiri ako. Wala akong makahibalo. Kag maluyag man ako makahibalo kundi ang akon apo. Wala ka sang apo. Hindi mo apo si Pandura. Patawara ako, Eva Jema. Patawara ako. Mapaathag ako sa imo. Hindi. Hindi na kinahanglan, Senyor Pedring. Itudlo lang sa akon. Kundiin ko makita ng akon anak. Kay mahalin ako diri sa mansyon mga ini. Wala akong makahibalo kundiin si Pandura. Wala. Patawara ako, Eva Jema. Naginulsol na ako. Pasensyo. Saksi ka sa akong paghimulat nga makita si Eva Jema, hindi bala? Kani magpati ka, Eva Jema. Magpati ka sa akon. Bana mo nang? Nga nga patyo niya ako. Ano ba lang sala po sa iya? Wala na sang panahon. Patihing akong ginahambal sa imo. Magpulot ka sang bato. Pilia ang dako. Nga anang? Magpulot ka na sang bato. Sige. Oo. Ari nang dako nga bato nang. Karon, anuhon ko ini? Ilampos ina sa akon ulo. Inamakaangkon ako sang pilas. Sige na, dasiga. Sa wala pa makaabot si Vito. Kung mag-abot siya, patyon ka niya. Kag ilubong sa nakutkot nga daan nga buho. Ano? Buhatan ang ginasiling ko sa imo. Inang, makaluwas ka. Hindi ako gusto nga mapatay ka sang akon bana. Sige na, tumana na ako, Pandora. Kag kung malipong na ako, magdalagan ka magpanago. Magpanago ka sa kamaisan. Kinahanglan hindi ka niya maabtan. Magdalagan ka. Tubtob magkaabot ka sa mayor nga dahlan. Magsakay ka sa nagaagi nga salakyan. Magbalik ka sa syudad. Magbalik ka sa ginahalinan mo. Magpangayo ka sa bulig. Sige na. Ilampos ng batong ina sa ulo ko. Dasiga. Oo, Arina. Lampusan ko na ikaw ng Salma. Apang gusto ko nga makahibalo ka nang. Kasalamat gid sa imo. Hindi ko ikaw malimtan. Oo. Sige na, lampusin na ako. Hindi. Natuba siya. Karon, madalaga na ako sa sulod sa kamaisan. Nakahipalo ako kung naangagin palampusan ng Salma ang iya ulo. Pagwao niya. Naging lampusan ko siya agad niya makapalagyo ako. Kag nalipong siya. Luyag lang niya nga maluwas ako. Salma! Bagyan ka mo? Diyos ko! Sinong Vito, ina? Kinapangitan na niya kami! Diyos ko! Tuduhan ko pa pagdalagan! Kinahanglan nga makalambot ako sa dalan! Kinahanglan gid! Nakita niya ako! Ay! Salamat. Nagalina si Attorney Esteban. Mahimo na ko nga makatawag kay Dinah. Aring telepono. Para na. Hello? Wilford? Ikaw ini? Anong balita? Patay na ba na si Pandora? Manugkadto na ako sa lugar ni Vito. Siya ang mapatay kay Pandora. Kag kinahanglan nga makita kong bangkay ni Pandora. Agod makasiguro kita nga patay na gid siya matuod.
Kag wala na sang upang ang imo pagpanubli sang manggad ni Senyor Pedring. Husto, kinahanglan mapatod naton nga patay na gid si Pandora. Kinahanglan makapatod kita nga hindi siya makaupang sang aton mga handom. Ayhan, nagahulat na sa akon si Vito. Manawag lang ako sa imo liwat. Bye. Makikita ako kay Vito. Paturon ko nga patay na si Pandora. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Ano ba lang? Hindi. May nagtaya sa akon sang pusil? Balik doon ko. Ikaw? Paulo? No. Ako. Kag hindi ka maghulag sa malain. Tungod mabuka ang ulo mo. Anong kinahanglan mo? Kung parte kay Dayna, wala ko sang handom nga makigrelasyon sa iya. O galing, ginpilit lang niya ako eh. Ginpilit niya ako nga magbulig nga makuha ang manggad ni Senyor Pedring. Wala ako sang labot kung anuman ang ginkasugtan ninyo ni Dayna. Ang gusto ko lang makita amo si Pandora. Dala ako sa iya. Pero wala ko makaibalo kung diin si Pandora. Dala ako kay Pandora! Dala ako sa iya kung hindi ka maluyag. Nga kutob na lang diri ang kabuhi mo. Sano ako makasiguro nga hindi mo ako pagpatyon kung dalon ko ikaw sa iya? Kung magpangako ako ginatuman ko ina. Hala, lakat. Lakat! Nakita kong salakyan mo nga ara sagwa. Amoy ng sakyan naton. Lakat! Ipapangita ko si Pandora. Buhaton kong tanan agud nga makita siya. Ginasumpa ko nga buhaton ko ina. Hinakpan kong ako nabuhat nga kakulangan sa imo. Kag sa akon apo. Amo ba to, Ojima? Mabulig man ako. Kilala ko si Pandora. Kag nakahibalo ako nga hindi siya magpalayo sa mga tao nga malapit sa iya. Gusto na matuod, Jima. Kag ako mabulig man ko sa pagpangita siya. Bisan na mo lang ko siniya, nga daw sa abnoy. Pero, mabulig ko iya. Gusto ko yang nga mabuligan ka mo. Salamat, Abnoy. Ikaw nagluwas ng kabuhi ko. Kag nagapati ako, nga buligan mo man ako. Uy, may nagsulod no. Ay, Lolo Pedring? Nangaari ka din nagapabukot sa office mo. Kag sino na yung babae nga ini? Kag inang tao nga ini ho? Nga daw sa buang? Ako na. Lolo Pedring, mabot na sa hindi madugay ang aton mga bisita. Kadakahanda naman ako. Hindi ba lang nga matakaw magkukaayo, Lolo? Mapabugal mo ako nga apo mo. Oh, ano pang ginahulat ninyo? Oy, kamo, maghalin kamo diri. Hindi ninyo pag-istorbohang akong lolo.
Ikaw ang magwaday na. Maghalin ka sa akon atubang. Kay basi kung mapatay ko ikaw. Lolo Pedring? Aaki ka sa akon? Ano ba lang natabo? Nga aki ka sa akon, how? Nga aki ka sa imo bugto nga apo. Hindi ko ikaw apo. Sapat ka nga klase sang babae. Gintip lang mo ako. Ginpapati mo ako. Nga ikaw ang akon apo. Simbergwinsa, traidora. Lolo Pedring, ano ba lang natabo sa imo? Anong ginsugid sa imo sa mga tao nga ina, ha? Uy, wala kami yan makasugid siya na, ha? Si Senior Pedring nga nakasugid sang matuod ya. Nga hindi ka niya apo. Ikaw kuno niya, isa ka impostor. Piki. Hindi pa na pasensyo. Oo, tuod na. Amo na, piki ka galing. Maglayas ka subunggid, Dayna. Layas! Magtawag ka siyang pulis, pasensyo. Ipadakop po siya. Kag pating iya ka kumplot nga si Wilford. Dasiga! Ay, sige. Mahalin ako diri sa bunggid. Ano ba lang natabo? Nga nakahibalo siya. Nga hindi akong tunay nga manunubli. Sino ba na nag-booking sa akon? Malain ini. Kinahanglan, makahalin ako diri dayon. Kibasi bala kung madakpan ako. Ipadakop niya ako sa pulis. Diin ka makanto? Leia? Kag-ari mo na kung maldita ka. Arnel? Oo, kami. Ay, malagyo ka na, no? Kay booking ka na. Ginsugiran kami ni Layla nga ang babae nga ato dito, amo ang iloy ni Pandora. Kung amo, wala mapatay si Pandora. Ay, maghalin ka mo sa lagyan ko. Halin! Halin, ha? Dali! Hindi na buhok ko. Iganit mo, Leia. Tugay ko na ginahanda mo. Ito, ini sa imo. Wala sang buya. Ibat mo siya sa salog. Tapak-tapak ka. Dulot-dulot ang bruha nga ina. Sige! Inalipuan mo ako sa salog, Leia. Sige! Wala ka sang huya. Hindi ninyo ako pagpulihi. Mabato ako sa inyo sang away. Tag-isa-isa lang. Hey, boss! Tampakon ko ikaw! Sige! Pupusan ka ba? Pati ko ang ilong niya. Hindi! Gusto na! Maluoy ka mo! Man, hindi. Doon sa ginamot ang tsura mo, bagay na sa imo karon ang magbaligya sang uga kag ginamot sa merkado. Ho, matood! Hoy, maldita! Traidora! Huwag ka namin sa imo patsyon! Naumul-umul kaya ako magtulot tampa sa guya mo nga ina! Kagang bayan na ina, ubahan na, kay hindi na imo, iya ina ni Pandora. Hindi! Leia! Hindi si ibang bayo ko! Hoy! Mahal ini! Sobra na kamo, ha? Sobra nang ginahimo ninyo nga ini sa akon! Sobra na ini! Arnel, may lighter ka dira? Awa! Ngaman! Anhon mo ang lighter? Tutunda natin ang buhok ni Dayna. Ano? Hoy! Hindi, ha? Hindi! Hindi ninyo paghilabda yung buhok ko! Hindi! Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart
she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ang manunupli ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now, this heart could never say goodbye. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama. Mga salaming sang kabuhi. Mga salaming sang kabuhi. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!